kapuso kita nga balay no kung happy na ya kag contented nga magstay lang sa sulod sang panimalay, syempre mayara gid sang baliskad dira ang trip sa life. Ang mountaineers/explorers. Para sa ila, travel is life kag mountain is heaven. Duwala sila gani nagakakapoy, no? Subong nga aga-ari sa ka-mountaineer ang makabanding ta. Sigurado kung mabilib ka, kay halos tanan ka mga bukid, busay kag mga isla sa probinsya sa Antique kag sa Western Visayas ang nalagawan na niya. Kadamo na kita sang explorers nga nakaupod sa aton programa mga kapuso. Lain-lain man ang ilang mga destinasyon nga ginakadtoan, isa lang ang ilahandom. Maeksperiensyahan kag syempre mapakigbahin ang matahumta nga mga dunang mangga diri sa reyon sa East. This time ang bisita ta naman mountaineer sa probinsya sang Antique. Ari na si Richard Burton. Maayong aga sa imo Richard. Welcome sa GMA Regional TV Early Edition. So mayong aga, Kate, no? Kag thank you so much sa ginhatag niyo sa akon nga tiyempo. Kag sa tanan nga nagatanaw sa GMA Regional TV Early Edition. Mayong aga kaninyo nga tanan. Kamusta ka subong, Richard? What keeps you busy these days? Okay man ako subong. Medyo dokadamo lang sang ubra kay syempre as content creator. So, pakari, tapos sulat gamay. So, amo na ang kabisihan ko subong. Kung lagaw lang, grabe, damo-damo ka nagida sa imong nga listahan, nga nakahiligan mo ang pag-explore. So, nag-explore ako kay, para ma-learn natin bala ang culture, values, tapos ang kung ano ang may-ara sa isa ka lugar. Pangadua, ma-experience man natin kung ano bala ang may-ara sa atong ginakatuan. Kag para ang pangatlo, ma-share man natin no, sa aton nga mga friends, kag sa aton bala nga mga family nga wala pa sila makakadto or wala pa may nakakadto sa mga lugar. Isa-isa hunta na subong nga aga ang mga nakadtuan mo na. Una hunta ang mga isla. Ano-anong mga ini and please share sa aton mga kapuso ang mga na-enjoy mo diri. So salamat no. So diri sa Antique kadamo gid kay syempre ang Antique kinahanglan nga where the mountains meets the sea. So kung may ara ka bukidan, may ara man nga mga dagat kag diri sa Antique damo di kami mga isla nga ma-compare mo man sa not only in the Philippines pero across the globe. So unahon ko no ang Maningning Island. So ang Maningning Island makita siya sa Colasi, Antique. So dito sa Maningning Island hindi lang siya white sand nga makita naton pero dira makita ang isa ka struktura nga ginpatindog pa 1900s. Amo na ang Maningning Lighthouse. Kung magkadto ka mo sa Antique, kadtuan nyo man ang Seco Island. So ang Seco Island ay naman siya sa municipality sang Pipiao, Antique. Naghalin na siya sa ang aton bala nga siko na amo na siya. So ang shape sang isla daw siko naton. Tapos ang last, syempre hindi ta paglipatan, amo ni siya ang natawag ng Maldives sang Antique. So kadto na kamo sa wala pa makakadto sa Kaluya Island. So sa Kaluya group of island dira ang Sipato Island. Kung sa diin makita siya sa northern tipmost kang Antique. Outside Antique naman nga mga isla, nakakadto naman ko sa Balijan Island. So sa Balijan Island kanami manda fresh nga mga isda kag mga kasag damo na sa Balijan kag of course sa Isligantes ang mga sisi. So kung gusto ninyo no mga kapuso magkaon sang fresh nga isda kadto kamo sa Balijan o kun sa Isligantes. Siyempre, saylo kita sa kabukiran, sa mountains. Matag-asgid nga bukid ang ginataklad nyo, pero siyempre, heaven feels man, no? Paglabot sa ibabaw na, diin ang mga nakadtuan mo. Siyempre, unahon ko diri no sa probinsya kang Antique. Kay diri sa Antique, diri sa aton sa Panay, may ara nga tawag nga Panay Trilogy. Ginakadtuan isang mga nanasari-sari nga mga turista halin pa sa diin nga lugar. So unahon ta ang Mount Majaas. Siya ang may pinakataas sa tatlo ka bukid. Dira o makita ang Mossy Forest. Dira man ang Bantang River.
nga kung sa diin ang tubig dito, hindi mo na kinahanglan sang ice. Pwede ka na mag-inom diretso kay katugnaw. Pangadua, amo na ang Mount ng Tud. Para sa akon, amo ni isa sa mga challenging nga bukid diri sa Antique. Kung ang pangatlo, amo ni ang Mount Baloy. So sa Mount Baloy, damo di ang river crossing mo. Amo gini ang bukid nga gambal sila nga easy lang ang trail, pero pag abot sa river crossing, mangampo agad. Pinaka-memorable siguro unahon ko syempre ang first gid nga bukid kagin sa ako diri sa Antique amo ang Mount Majaas, no, that was 2018. Experience kanami gid kay kung dito ka sa babaw makita mo gid ang bilog nga panay. Message mo sa mga kapuso ta, imbita raman sila nga i-try nilang ini nga hobby. So sa tanan nga mga kapuso nga nagatanaw subong, no, gina-invite ko gid kamo, no. So ang tanan nga obra ara. So dapat gaan mo gid time, no, ang imo self reward, no. Kadto ka mo try nyo gid especially diri sa Antique from north to south, ma-enjoy nyo gid ang natawag nga where the mountains meets the sea. Salamat gid Richard sa tour. Continue exploring. Kate, damo gid nga salamat. Mayong aga sa inyong tanan. Duga nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sa ang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.